Good morning mga kabarangay, maayong buntag sa inyo tanan. Welcome gid sa aton nga Sergio Vlog mga kabarangay. Subong nga aga mga kabarangay, pakta ninyo kung diin ako subong. Okay, so makita ninyo tagaan ta kamong mga kabarangay sangklo ang ini nga lugar, mabugnaw kag ini siya manami ang mga view. So mga kabarangay, hindi ta nakapagpitinon, ako na isugid ari kita subong mga kabarangay sa isa ka spring resort. Okay mga kabarangay, ang ini nga spring resort ang iyang ngalan amo ang El Ador Spring Resort. So ini mga kabarangay, located ini sa Barangay Gimpanaan, sakop sang Moises Padilla, ukon Banwa sang Magallaon. Makita niyo mga kabarangay ang ini nga lugar, no timing gini kag para ini sa mga nature lover. Kay ini sa mga kabarangay kanami gid sang ini nga spring resort, highly recommended no para sa may mga family kag mga reunion o kung family outing mga kabarangay. Gani mga kabarangay, off din nyo ako kag tukipon naton ang ini nga spring resort. Gani mga kabarangay, no, sudlon naton ang ini nga spring resort kag aton ini sa nga lagaw-lagawon. So, makita ninyo kabarangay, pasunod kita sa ini nga spring resort, makita ninyo madamo sa mga tahong nga mga tanom mga kabarangay. Kag ari kita pakadto kita sa ila nga pool. So ang ini nga pool, ang ngalan niya ay Gas Pool. So makita ninyo mga kabarangay, no, ang ini nga pool. So makita ninyo tama gid saya kalapad kag manami sang tubig kaysa banta ko tugnaw gid ini mga kabarangay. So makapaggusto gid magligo ang imo nga mga kapamilya, ang imo nga mga kabarkada sa ini nga pool mga kabarangay. Kag makita ninyo mga kabarangay ang ini nga resort, no, makita ninyo madamo ini sa mga matahom nga mga tanom kag malapad gid ini na pwede mo malagaw-lagawan. Kag amo ni mga kabarangay ang tubig, no, nga nagailig, no, sa ini isa sa mga resort amo ni ang ilang mga cottages kag mga amenities. So ina siya ang atiyang multi-purpose nga function hall. Pwede ikaw na maka-overnight kag pwede ka mo maka-stay vacation sa dala. So mga kabarangay, makita ninyo kag sa padayon na ito nga pagpalibot mga kabarangay, may ari sila yung mga kabarangay nga Indian inspired na kubo. So ini sa base sa caretaker, pwede ka diya mga kabarangay maka-overnight kag makarent sa ini nga Indian inspired na kubo. Manami sa mga kabarangay kay ini saya matahom kag mabugnaw. So amo ni sa mga kabarangay ang ila nga pool. So duwa ni sa may ara nga pangbata, may ara man sa panglagko. So ma-enjoy gini ang mga kabarangay ang imo nga mga kapamilya kag kamuman nga mga kabarkada sa ini nga spring resort. So ang ngalan sa spring resort ini mga kabarangay amo ang El Ador Spring Resort. Located siya sa Barangay Gimpanaan, sakop sa Banwa sang Moises Padilla ukon Magallaon. So amo ni sa mga kabarangay ang aton nga nalibot kag nakita ninyo, no, ang lawn ukon ang lugar, no, tama gid ka spacious ukon maluwag ka ukon matawag naton ini sa no, mga kabarangay lapad gid. So makita ninyo amo ni sa ang ilang swimming pool. Makita naton mga kabarangay nga enjoy gid. Kaya ang nami sa mga kabarangay kay kun diri ka mo ya magkadto o kung magligo o kung mag-outing kag mag-gathering, no, maserbin mo sa do private. Kay ni siya no, hindi siya mga kabarangay mahambal naton nga overcrowded. Tungod no, sa nami sa kajutay lang ang mga nagpaligo. So do ka mo lang gid ang nag-iya sa ilang resort kag no, wala pigay diha sang naton nga mga istorbo kay ini siya no mahimo ni siya nga private. So pero ini sa mga kabarangay public ni sa resort, pwede ka makano ang ilang entrance is 50 pesos. So ang aton nga mga adult kag ang mga children kag kung 3 years old padalom no free sa ini nga resort. So tandaan niyo mga kabarangay, ang ngalan sa ilang resort amo ang El Ador Spring Resort. So amo ni sa mga kabarangay ang ila
nga tuburan. Kay kanami siniya mga kabarangay kami ara gid saya spring ukon kaulig kaugalingon gid ya nga sa tuburan. So dira gahalin ang tubig na ginasupply sa ila nga resort. So matin-aw kag mabugnaw mga kabarangay. So ina sa gina-filter pa ina kag ina siya no ang iyang tuburan. Makita naman crystal clear mga kabarangay ang tubig nga nagahalin mismo sa tuburan sang ini nga spring resort. So gani mga kabarangay, highly recommended kit nga kung may ara ka mo mga family gathering o kung may ara ka mo mga kapamilya, kabarkada nga gusto magligo-ligo, no, pwede ka mo diri makakadto sa El Ador Spring Resort. So ini mga kabarangay, no, located sa liwat sa Barangay Gimpanaan kag urunan lang halin sa proper sa Barangay Gimpanaan, siguro mga 15 to 30 minutes, no. Okay, so mga kabarangay, no, hindi mo kalipat, upod ka mo, ligo na kata mga kabarangay. Sa sunod mga kabarangay, kita ay kita liwat. Salamat kit sa inyong pag-upod, mayong adla gani halong kag padayon mga kabarangay. Salamat kit sa liwat.